Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Firecracker injury-free holiday sa ginaluso sa karon sang Department of Health. Sa pinakauli nga datos, ang Negros Occidental ang may pinakamadamo nga firecracker injury sa Region 6. Kalabanan diri sa ila, mga kabataan. May-report si Barbara Mijares. Temprano pa ginsugdan sa Department of Health ang kampanya para sa Firecracker Injury-Free nga selebrasyon sang Pasko kag pagsugalaw sang bag-ong tuig sa December 21, 2022 tubtub January 6, 2023 nga datos ang Negros Occidental ang nagpanguna sa mga firecracker injuries nga ginreport sa mga Sentinel kag non-Sentinel hospitals, 77. Ginsunda naman ini sang Iloilo Province nga may 64 cases kag Bacolod kag Capi nga may 16 cases. Sunod sa DOH, 50% sang sini nga mga kaso mga kabataan nga nagapang edaron 1 to 10 years old, kag 31% naman ang yara sa 11 to 20 years old. Rason nga ang mga ginikanan amo ang ginatutukan sa kampanya. Kinahanglan gid no for our parents to watch their children and to advocate gid nga hindi gid mag-ano sang fireworks. Kaya especially ang ma-observe namon inablang hindi maglupok ginapalapitan sa kabataan no kag dira gid no nagaka-injury sila. Here in the region, for last year, 2022, we have the highest here in Negros Occidental. That is why we are here. No? Nag-umpisa gid kita sang aton nga fireworks related injury advocacy na prevention here in Negros and next week naman sa Iloilo Province. Mga alternatibo ang ginaduso. Imbes nga magpalupok, maayo nga maglantaw na lang sa community fireworks display o kung magamit sang mas safe nga mga sahi sang pagpagahod kaangay sang pagpatik sang kaldero. Ginahulat pang advisory kung ginadumilian sa gihapon ang mga turutot nga sa wala gintugutan bangod sang COVID. Sa bahin sang PNP kag BFP, kung hindi malikawan ang pagpalupok, dapat mag-comply sa pagsulundan bahin sa pagbaligya. Dapat may lisensya kag sa designated nga lugar lamang. Pila naman sa mga ginakabig iligal nga palupok ang watusi, piccolo, giant bawang, large Judas belt, boga, kwiton kag iban pa. As far as I know, there is just a certain amount or content nga pwede i-allow na siyang aton nga mga palupok. So the allowable nga mga palupok naton under RA 7183 are the following. So for firecrackers like baby rocket, bawang, ang mga gagmay lang kita ma'am, triangulo, no? The pull strings, mga mo na siya. And for the pyrotechnic naman, amo na siya mga sparklers naton, no? And ang mga Roman candles na, mga mo na. And the fountains nga ginagmay lang. Kabahin man sang ligtas Christmas campaign para sa Healthy Pilipinas ang Healthy Handaan, kung sa diin dapat ang ginahanda balanced kag varied nga diet. Kasubong man healthy celebration nga kun may ginabatsyag nga sintoma, maayo nga maggamit na sang face mask.